Sunod nga hilikoton amo ang may titulo nga numero 7. Sugpo na ang mga pintok agud makaporma sang numero 7. Magsugod sa ibabaw. Magsugod sa linya nga gapahigda halin sa wala pakadto sa tuo. Sunod, linya nga pahilay halin sa ibabaw paidalom. Liwat. Sa ibabaw, linya nga gapahigda halin sa wala pakadto sa tuo. Sunod, linya nga pahilay halin sa ibabaw paidalom. Isa, duha. Liwat. Isa, duha. Isa pa. Isa, duha. Isa, duha. Very good mga bata. Sa idalom, ikaw naman ang magsulat sang numero 7. Isa, duha. Isa, duha. Isa, duha. Isa, duha. Isa, duha. Isa, duha. Very good mga bata. Sa sini nga bahin, iangot ang mga pintok halin sa numero 1 hasta sa 7. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, 7. Ano ang nahuman nga laragway? Husto mga bata, isda ang laragway. Doagi ang nahuman nga laragway. Very good mga bata.